Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Aksyon Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Huwebes, pitsa 9 na bulan sang Setyembre tuig 2021. Aksyon Radio. Sinto City kaadlaw na lang ang nabilin. Pasko na. 114 días na lang ang nabilin sa tuig 2021. Saylo na kita sa tuig 2022. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyo diri lang sa Aksyon Reports first portion. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, provincial fly control program ginlansar sa Kapitolyo. City paid BHWS sa Bacolod, ginpasakaan ang allowance 1,000 kada bulan. Balita nasyonal, isyu naton. Karon nga aga, mas naglala pa kuno ang inaway sang duha ka paksyon sa PDP laban matapos mag-file sang petisyon sa COMELEC ang paksyon ni Energy Secretary Alfonso Cose nga nagahingyo ideklarar illegal ang tanan nga aksyon kag representasyon ng Senador Aquilino Coco Pimentel kag Senador Manny Pacquiao. Ginpahayag ni PDP laban Secretary General Milvin Malibag nga kalakip sa paksyon ni Cose nga gina-question nila ang validity sang mga aksyon na ni Pacquiao. Suno pa kay matibag, siya kag si Cose ang nagperma sa verifikasyon sa petisyon nga ginfile sa COMELEC. Angot sini, ginpalayag naman ni Pimentel nga pagalantaon pa nila ang mga kaundan sang petisyon mangod miyembro siya sang PDP laban sa tupang tuig 1980 kag nakahibalo siya nga isa lamang ang PDP laban nga gintukod sa amay nga si anay Senador Aquilino Nini Pimentel. Sulantawon ta kung ano ang mga indesisyon sang COMELEC. Ginagawa nila ang isa ka partido. Ang isa ka partido madamong paksyon. Amo ini kainit sang politika para sa tuig 2022. Amo na ginasiling bala nga kanatural upod ka subong bulagay kita buwas. Ang pagsulusaylo sang partido, paglumpat-lumpat sa lain nga partido, natural ina sa politika. So katulad sa natabo sa Bacolod, ang paghalin ni Espino sa Grupo Progreso, natural ina nga nagakatabo sa politika sa pungsod Pilipinas. Hindi na siya isyu. Kay kada tuig, kada maeleksyon, madamo ang nagakatabo nga subong sini. Hindi uman mapunggan mo. Kung wala na malang kamo ga intindihanay, ano pang pulos nga mag-upod, kundi bulagon patas. O galing, amula na, ipilak tayo sa pumuluyo ang desisyon. Kaya katapusan nga desisyon sini, sa punta bulpen, punta lapis ang pumuluyo mo. Amo na siya magadesisyon kung bala, batunon kapasang pumuluyo o kung hindi na. Init na, porte na, isa-isa ga deklarar na sang iya kandidatura. Dasun bulan, filing sang Certificate of Candidacy na, kilalahon ta na ang tanan nga politiko sa bilog nga Pilipinas, national, provincial, kag lokal. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:35 na morning na sa bilog na Dakmanwa, sa Bacolod, bilog na probinsya sa Negros Occidental. Kamusta? Maulano ng panahon, mabagyuhon. Si Julina ga iskirda, pero si Kiko ga pulopanilag na
daw malaslas man didto sa probinsya sang Cagayan. Baw super typhoon, delikado ini. Kabay pa nga hindi lang maglandfall. Tas ini nga mga tinion, aber ang aton patrol, mabulubog na ang panahon, mauluulanon, magalumon, padayon nga nagalagulad sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod. Idulong sa aton ang sitwasyon sang syudad sang Bacolod. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon Fred, good morning. Sa aton pinalaga nga mga tagpalamati, good morning. Matugnaw nga kagahon aksyon Fred sa piyak sini nga on and off ang ulan aksyon Fred. So in short, kung pagalantaon ta ang dalanon sa syudad sang Bacolod, masyado katawhay pero basa ang mga dalanon. Storya gani kami ni aksyon ani. Yung ko gani maayo pandalan aksyon Fred, no? Basa na. Ba. Aga pa dapat magpainit. Painit sang tubig para makainom na sang kape aksyon Fred, no? So sa aton sininga mga kauturan, especially kung nagabantay ka sa mga pasyente sa tubang mismo, ang regional hospital along the ER, sa pinakagwaan mismo nila sa main along the sa dalan sang Lacson. Damo sa mga kauturan taksyon Fred, ang aras kilid sang dalan partikular sa tabok mismo, no, nga nagabantay man nga malawagan ang ila sininga pangalan sa piyak siniman nga on and off mga ulan, pero ang iban aksyon Fred, uyat man ang kape para sininga kaagahon. Ay pipila ka mga kauturan man na kita sininga aga aksyon Fred, especially ining mga tricycle drivers. Ang amat-amat naman sa pagbiyahe, still waiting sa ila sininga mga posibleng mangin pasahero baga dulong kalabanan di action Fred, especially ang kalabanan mga tricycles gabantay man skilid mismo ng regional hospital, while ang iba niya ginadulong man kung kaysa kay istorya kita sa mga drivers bala nga maka-jackpot man sila kung idulong abi sa terminal. Ang iban man aksyon Fred ng mga taxi dulong sa tagsa ka mga probinsya. That is why guys standby sila most of them sa gilid sa regional hospital. Aksyon Fred, sa atin sining mga kauturan, naglabay lang kami makadali ni aksyon para sa kauturan tag gusto makabalo kung pila subong ang presyo sa isda available sa merkado. Ang bulaw aksyon Fred, subong kaagahon ang presyo is 200 pesos. Available man ang liwit, durutag ko ning liwit aksyon Fred, 200 pesos man, while ang salmonete is 200 pesos. Ang bulaw karon ang presyo is 180 pesos. While ang available man nga matan sa karon aksyon Fred, 160 pesos. Medyo nagmahal jutay. Ang marot kay 180 ang kilo sang marot, while ang bilong-bilong available sa karon is 180 pesos. Ang aloy gani subong aksyon Fred, pero ang aloy durudag kung man siya 200 pesos, no, ang kilo kada kilo, while ang lison aksyon Fred 200 man ang kilo sang lison, while ang bataan is 200 pesos. Ang bangros niya, of course, given always man siya aksyon Fred sa aton tagsa ka mga merkado, kung dagko nga mga bangros kaangay sining duha kabilog sa isa ka kilo o tatlo isa, ang presyo is 200 pesos. Pero ang gagbay gani amo na ginambal ta nga damsa o kung damo isa, 140 to 150 pesos ang kada kilo. So far aksyon Fred, muni ang sitwasyon kag laragway sa Bacolod, subong nga kagahon na lakip na diri ang presyo sang isda sa merkado. Ang initanan ang ginatulong sa inyo sang Santon Plus Herbal Coffee Mix. Muni ang kape nga puno sang sa patrol with aksyon na ni Kirao.
Ang aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40 na. Huwebes Biyernes, alas 4:30 kita kasugod, kamay panguma kita. Oh, ara na, si Julina daw ba iskirda na, pero si Kiko daw ga pulo panilag, daw maarangka sa probinsya sang Cagayan. Ano ang pamahaw nyo da? Ako may ato na ko to. May ginbakal na ko to nga pinakas. Prituhon ko na karon. Pagkatapos may bisaya na ko to nga ginamos. Okay na to May kalamunding pagkatapos may kutitot ka to karon May kalukalo. Puwerte na ini. Nga pamahaw karon nga kaagahon. Ang nagaserve sa imo ga kiay-kiay gid, ga short slipot, ga guwapusod, puwerte, enjoy ang pamahaw, karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41 na. Roll call kita makadali. Kayang oras ginalagas ta lang. Si Milili Uligo unagid, si Alex Puentes arana, naga-inasod-asod, kay Rinaldo Reparo, good morning man. Kay Jonel Cartel Bilyute, morning sa pamilya Bilyute sa Central Maaw. Kay Elvira Hilugo, watching live. Kay Milili Uligo, tamyaw si Vanessa Mayo, Jinky Di Alagdon, Noel Amar, kag Alex Muntisa. Sige, good morning. Kay Raji Tario, nagamonitor sa Grande Family Elisan, good morning. Kay Utay Benedicto, natamyaya si Kapitan Sergio Libre, Cyrus Dibuyan, kag Joseph Kalingkag sa Baras-Barasan, Manlokahok, si Palay City. Kay Aluna Cortez Dinsay, good morning man. Kay Ronnie Gordon, gapangagda kape. Sige, salamat gid. Kay Miana Maliksi, good morning man. Kay Jose Mungkal Torilla, watching live. Kay Nix de la Rosa Rodrigo, morning. Tamyaw sa kunutod sa Gargato Hinigaran, kag Isabela Kabangkalan. Si Johnny Nina, sino ni? Tita Dino, Jerry Ligaya, kag sa tanan nga mga hinablos. Thank you gid. Kay Ana Sinoro, good morning man. Kay Imbong Jocampo, gamonitor sa Maaw. Kay Mini Oliadas, good morning. Tamyaw kay Nanaya Puring, gamonitor adlaw-adlaw. Watching from Tucson, Arizona, USA. Kay Minsi Bungkal Apaw, good morning. Tamyaw pamilya Kunahap sa Sinda di Agua, nagapamati subong sa imo program. Nagamonitor siya sa La Carlota City. Sige, good morning. May lang nga pag-monitor. Kay Jamel Florindo, good morning man. Kay Rinaldo Reparo. Sige, kay Elvira Hilugo. Morning lang kay mati si Merle Mingilio. Happy birthday, ged. Sige. Kay Andrino Comida Bulanas, morning. Nagamonitor. Taxi Jim, mga taxi driver, good morning. Kay Manjo Arniho, good morning man. Kay Martin Aliling. Kay Star Mayo, Star, good morning. Tamyaya brother Robert Herrera Saturnino, sang Switzerland, Europe. Thanks, good. Sige, basta ikaw, Star, no problemo. Kay Gerle Coniendo, watching from Riyadh, taga Riyadh, good morning. Kay Elnor Tulusa Juanitas, good morning man. Sa New Zealand siya, nagamonitor. Kay John Serna. Kay Marikel Alonsabi, taga Conchita, Cosculuela, Barangay La Castillana. Si John Sirnaga, monitor man. Kay Yasmin Divino Biduya, good morning, Barangay Pahanukoy. Si Yasmin Divino Biluya, taga Pahanukoy, good morning lang. Purtik damo ba? Aga pa. Ga inasod-asod na ang panamyaw. Maya man niya. Yay kaagahon, gabugtaw na sila. Tugnaw guro, akalain.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45 na. Ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon nagapadayon sa Life Extension. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, magdala inspirasyon. Aksyon Radio, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, Time, las 4:46 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan Responsable ang pagbalita Pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ating mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karon nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Dati pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maularing nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang. Si Julina nagpabilin ang kabaspugon samtang ginausoy ang Bataan. Ulihi na siplatan sa bisinidad sang Maribilis Bataan dalang kabaskugon sa ngangin nga nagalabot sa 85 km per ora malapit sa sentro kag may pagmulumadlos nga nagalabot sa 115 km tagsa ka oras. Signal numero 2 ginbatak sa gihapon sa western portion sa Tarlac, Banban, Capa, San Jose, Mayantok, Zambales, western portion sa Pampanga, Mabalacat City, Angeles City, Purac, Floriblanca, Lubao, Guagua, Santa Rita, Bacolor, City of San Fernando, Minalin, Samuan, Macabebe, Masantol, Santo Tomas, ang southern portion sang Bulacan, sa Kalumpit, Hagunoy, Paumbong, siyudad sa Malulos, Bulacan, ang western portion sang Cavite, Kawit, Bacoor City, Imos City, Nobilita, Rosario, Tansa, City of General Trias, Naik, Maragondon, Ternate, Trece Martires, Magallanes, General Emilio Aguinaldo, City of Dasmariñas, Bataan, sa northwestern portion sa Batangas, Nasugbo, Kaglubang Island. Samtang, signal numero 1, ginbatak man sa Metro Manila, Pangasinan, ang pila kabahin sang Tarlac, pila kabahin sang Bulacan, pila kabahin sang Pampanga, Nueva Ecija, southern portion sang Aurora, Dingalan, San Luis, Maria Aurora, northern kag central portion sang Quezon, General Nakar, Impanta, Real, Mauban, Sampaloc, Lucban, City of Tayabas, Lucena City, Pagbilao, Saria, Candelaria, Dolores, Tiaong, San Antonio, kag ang pila kabahin sang Batangas, Subungman, Cavite, northern portion sang Occidental Mindoro, Palwan, Abra, de Ilog, Mamburao, Santa Cruz, kag northern portion sang Oriental Mindoro, Puerto Galera, San Teodoro, Bago, City of Calapan, kag Nauhan. Ang tropical cyclone signal number 1 sa iban nga area ginkakas na. Gamat-amat na iskirda si Julina, pero dinabantayan sang pag-asa ang posible pagsulod ni Kiko sa Cagayan, ginakabig super typhoon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na. Morning lang, dira kay Rodjon Castillo. Happy birthday ko no, kay Yolanda Amoruso. Abigail Sumayang sang Qatar, taga Qatar, good morning. Kay Rot Antiquinia, kay Mox Espanola, kay Maricel Alonsabe sa Consita Coscolhuela, La Castillana,
si Star Mayo ho. Kay MM Bani Kape sa Tangob kuno, good morning. Nagamonitor si Star dito sa USA. Kay Christian Rua sa Victorias. Kay Ana Sinora. O kay Evelyn ni Pamusino. Kay Richard Daet Pachico. Kay Lito si Kundi sang Kingdom of Saudi Arabia. Good morning ba? Si Jinky di Alagdo na rasya may ngaga kuno kay Mr. Biboy Villasor, Vanessa Kagdok Matmayon, Noel Amar, tanan niya nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, watching from Arizona. Taga Arizona da, good morning lang. Kay Riner Asombra, morning. Kay Payong-Gayong Rinan, naga-monitor man. Si Ana Sinuro, ginatamyaw ya, ang aton gid station manager, si Ma'am Nuna Di Maala Magbanwa. Mabalik ako pagkatapos ini. Aksyon Radio! Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, walasang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 panginbulahan anay sa aton pasada pa Premyo Panalo 2021. Sa nakabato naman ka nagdaog naman nagabutan ang ngalan si Antonio Flores, Gonzaga Village, Bacolod City, taxi driver, kag si Russell Calira sa Barangay Bata, Bacolod City, tricycle driver. Sila ni ang nagabutan de buenas magabaton sang 500 pesos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Kay Jenilyn Andres, good morning. Kay Dodge Dalida, kay Eli Andresio sang Texas, USA, good morning man. May lang pag-monitor, tagsagid, kaagahon, kay Rex Abiner, nagamonitor sa Barangay Mambulak, Silay City, kay Milvin Piñapel, good morning, kay Crisilda Balindes Iman, good morning, halin sa Panglao, Bohol, kay Labayin Eduardo Jr., good morning, wala nun kunong aga, sa Bacolod, kay Greg Hostiniani Puertas, good morning, Tamaya Pamilya Puertas, South Homes, Barangay Sumaga. O sige, nagamonitor siya sa Bay Point, Queensland, Australia. Sige, taga-Australia, good morning. Kay Sinsi Ornaha, good morning man. From United States, Arizona. Hilo ko no, sa Pontiliano, dira sa Don Salvador, Benedicto, Ilisar, kag Subuman, Ansilma, Ryan, Rebecca, kag Kabataan. Areglado,
Ano pagid ang pila ka mga balita nagapabili na panindugan ni Councilor Renisito Nubiero nga wala nagaupod sa proposal nga pagbalik sang limited face-to-face classes sa pungsod bangod sa pamahog sang COVID-19. Kung sa bagay, gusto man siya. Sa naibaan, ginaprubahan na sa National IETF ang joint circular sa Department of Education kag DOH pati gayunon ang limited physical classes sa mga lugar nga low risk sa COVID-19. Pero para kay Konsyal Nubiero, wala pa siyang seguridad para masiguro ang safety sang kabataan kag manunodlo. Dahusto man, hindi ita pagdali-dalion nga daan nga saka panaog ang COVID. Ti karon kung pakadtuo mo ng kabataan sa eskwelahan kag ang mga manunodlo, ba wala man naton nila pangamuyo. Ba siya madiskrang sa kabataan, ba kabudlay. Kung ang kabataan na magkalaigo sang kagaw, kabay pa, hindi lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:11 na kay Elias Bandada. Good morning man. Babalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOH is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan.
Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, saan anong nakalintangan, responsable ang pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 8-16. Una nga bula, resulta 8 kag 16. Second draw 24-9. Ikadua nga bula, resulta 24 kag 9. Third draw 6-35. Ikatatlo nga bula, resulta 6 kag 35. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 655 kita, jackpot 29,700,000. Kombinasyon in any order 2, 47, 48, 21, 18, 14. Resulta sang 655 2, 47, 48, 21, 18, kag 14. Sa ilo kita 645, ang jackpot 22,060,783. Resulta in any order 17, 10, 42, 14, 2, 35. Resulta sang 645, 17, 10, 42, 14, 2 kag 35. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na, dira sa Mambulak, sa Kaygawad Timay kag Munit Lubaton. Good morning. Si Elizabeth Malata Gamala. Elizabeth, good morning. Ginatamyaw niya si Merle Serrano Mingolio sa iya kaadlawan karon nga adlaw. Merle, happy birthday karon nga adlaw. Kay Francisco Guangco, good morning man. Kay Edila Oso, nagamonitor sila ni Nanay Isabel dira sa Victorias. Taga Victorias na, good morning lang. Ari ho, may ipamangkot lang ako sa inyo. May asma bala kamo, wala untat nga pag-ubo, pneumonia. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga kumitido sa panindugan nga mag-alagad. Radio Philippine Standard Time, las 5:19. Mabalik kami. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcast
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, yung ngalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name naman amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, po ni President Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita. Kung matuod kag hindi nga balita, dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod
nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. City paid BHW sa Bacolod, ginpasakaan ang allowance sang tag-1,000 kada bulan. Detalye sinupod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Bayag Aksyon Fred, good news sa mga city paid nga barangay health workers o kon BHW matapos nga ginaprobahan na sang sanggol ng panglungsod kahapon nga adlaw sa third kag final reading ang ordinansa nga nagadugang tang 1,000 pesos nga allowance para sa ila sa kada bulan. Bawon sa ni Action Fred, 5,500 pesos na nga allowance ang pagabatunon sa mga city paid nga BHW sa kada bulan, humalin sa 4,500. Ang ordinansang in-author ni Bacolod Councilor Cindy Rojas ang chairman sa Committee on Health. Sa record, Action Fred, ihara sa kapindo 100 ang city paid ng mga BHWs nga makabenepisyo sa sining ordinansa kag 2019 pa sang pinakaulihi nga mayara sang increase ang ilang allowance. Increasing the allowance of the barangay health workers in the city of Bacolod. This is for third and final reading, Mr. Chair. So moved. Any objections? Hearing none, the motion is approved. Nabatian si Bacolod City Councilor Cindy Rojas. Sa tiyon nga bakod ang ating nga immune system, sigurado nga malayo kita sa anuman sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Kasi nagausaw lang ang mga politiko, gaginawa-guwa nga daw mga uhong. Si Di Anton Diaz ang Patria Village, good morning. Kay Jerome Lipana, kay Alien Mar Linco sa Lacarluta. Si Erwin Di Catoria Gonzales ang Maaw, naga-monitor man karon nga aga. May ni kay bisan paano, naga-monitor sila. Dira kay Jerome Lipana, si Ana Sinuro, si Aida Alunan, good morning lang. May lang nga pag-monitor tagsagid kaagahon, no? Bisan paano ang malaputan lang sang aton sini nga pagpangalagad, ang mabasa naton si Ana Sinuro, kadamo singin padalayaw, no? Kadamo-damo siya gin padala, maulano ng panahon kuno siling ni Erwin Di Catoria Gonzales sa Maaw, si Aida Alunan naman, si Angel Ricoperto, good morning. Siling ni Angel Ricoperto, good morning kuno. Dira sa Woodside 1, nalipay gikuno si Nanay Hide kag iautod nga si Risa sa Mura Ricoperto sa panamyaw sa ila didto sa may Sacramento, California. Good morning da. Kay Rimar Biranyo Lingoste, good morning. Nagamonitor dira sa may Barangay Agimit, La Carlota. Mabalik kami pagkatapos ini. Cellphone Plus Gold. Ako galing si Shirley. Permigid akong ginatubuan sa mga hubag. Pasimbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Matasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Boy, ining itawag na ton nga granule. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon,
kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Fly Control Program ginlansar sa Kapitolyo. Balita Kapitolyo. Detalyo po di Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Ginpakunahan sang Negros Occidental Provincial Veterinary nga talatapan ang ceremonial launching sang Provincial Fly Control Program kag consultative conference upod ang mga poultry integrators kag growers sa Capitol Social Hall, siyudad sang Bacolod. Ang aktibidad ginatabungan man sang mga poultry operators kag owners gikan sa nakalain-lain nga mga banwa kag surad sa Bogos nga probinsya. Sila ang nakigbahin sa diskusyon kung paano makontrol kag ma-eradicate ang fly infestation sa probinsya sa mga poultry farm. Sa mensahe naman ni Governor Bong Lacson, yagin siling nga bilang isa ka agricultural province kag isa man sa mga major poultry producers sa Region 6, ang report angot sa fly infestation sa poultry farms ang kinahanglan nga mahatagan sang kasulbaran. Yaman kin dayaw ang Provincial Veterinarian Office sa marasig nga pag-implementar sang ginakadahanglan nga biosecurity measures agud matapna akon mapaganhagan ang epekto sang fly infestation sa probinsya. Nagligad nga bulan si Governor Bong Lacson nag-issue sa Executive Order 21-41 nga mo ang balisihan sa pag-implementar sang guidelines sang mga programa angot sa biosecurity measures. Ang aksyon yung gikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlon Hinovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:42 na, kay Susan Ramos Cabales, kag Doktora Susan Siuko, good morning. Kay Teresita Orita Kahurao, kay Hasmin Roldan Rabilio, kay Cory Bidahada, ara sa Clark, Pampanga. Bao si Star Mayo. Star, ay nga punda sa Amerika. Kay Josephine Paro Alarcon, kay Jason Alegria, kay Dante Makilan, kay Huma Lumina, kay Bibi Glee, good morning, kay Rosalinda Arellano Espadero, kay Chupilo Espanola Jr., good morning, ga monitor sa Tagda Sontre Hinigaran, si Arman Regalado, good morning, bagatamyaw sa sang birthday ni Mrs. siya, si Dina Regalado. Dina, happy birthday karon nga adlaw. Kay Diding Alohaminto, good morning man. Si Neil Brian Balues, good morning da. Sa mga paryente, mga pamilya Balues dira sa Barangay Gituban, Isabela, kag sa pamilya Gomez dira sa Banwa sang Isabela. Nagamonitor siya sa Puro 4 Ubay, Barangay Agisan. Si Sherlyn Di Guzman, nagaupod man sa aton. Mga blatter entry pagkatapos sini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyo. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutugtog subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsag ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton.
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Philippine Standard Time, las 5:50 na. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Aksyon Fred Aristado, ginaligar drug pusher matapos nadakpan sa buy-bust operation sa Purok Sigay, Barangay 2, diri sa siyudad sa Bacolod. Ang nadakpan ging kilala kay Edward Canlas, 42 anyos, nagapuyo sa amo man nga lugar. Sunod diri kay Police Lieutenant Ricky Kayaw, ang Deputy Chief of Police ang Police Station number 4. Si Canlas Aksyon Fred ang naktuhan sang ilisining nga hanay nga nagbaligya sang illegal nga droga. Na-recover man sa iya ining 6 ka plastic sachets ang ginasuspitsuhan shabu nga may dangerous drugs board value 19,000 ka pesos. Karon si Canlas ang nahunong sa custodial facility sa Police Station number 4. Samtang sa Police Station number 6, arestado man si Ronel Balakit at 25 anyos. Residente sa Purok 5 Villa Subdivision, Barangay Takuling, ni matapos nga ginserbihan sang mandamiento di aresto sa kasong violation sa RA 9165 o Section 5, Section 11 kag Section 12 sang RA 9165 ni ang pagbaligya, paghupot kag paghupot man sa illegal nga droga kag paghupot sa drug paraphernalia. Karon sunod din kay Estopa, isa violation pa lang sa Section 5, wala sampiyansa para sa iya, pero sa Section 11 kag Section 12, 240,000 ka pesos ang iya sini nga piyansa. Ang warrant of arrest ang gin-issue man ni Judge Therese Bulunya sang RTC Branch 47 na pitsahan August 4 of 2021. Kag sa Police Station number 8, gin-aresto man ining si Remlani Alcantara, 43 anyos, residente sa Purok Coca-Cola, Barangay 7, diri sa siyudad sa Bacolod. Si Alcantara ang ginserbihan sa mandamiento de aresto sa mga kapulisan sa italom sa Police Station number 8 sa kaso nga Republic Act o kung violation sang RA 10591 o umani ang paghupot sang illegal nga armas. Report sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:53. Kay Crisia Blas, good morning. Kay Nimpa Ibanez sa Barangay Tangobda, good morning. Subong man, dira kay Rochelle Polhincio Susana, dira sa Barangay Malingin, Bago City. Tamyaw Yabanay ga monitor sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, Barayuga Ray. Si Inday Blasa, good morning man. Si Noel Amar, good morning. Sa mga abyan ko, Banisa, Mayo, Jinky de Alagdon, kay Bilili Uligo, Alex Muntisa, Jun Sison, Bia Jonathan, kag Dennis Roma. Sige, morning sa inyo. Mabalik ako pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita Kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton.
Sa Pilipinas. Bayan, numero 1. Upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.